Nakakadto ka na sa tago nga kapihan? Tago nga kalan-an, kag tago nga palahuwayan, pero malapit lang sa highway. Ini ang kadtuan ta sa sining episode. Napalibutan sang punong ang ining kapihan kag kalan-an. Gani mabugnaw ang dapya sang hangin. Tago ang malinong, lugar nga makarelax ka sa makadali. Halin sa Bacolod City, mga 45 minutes nga drive, malapot na ang banwa sang Pontevedra. Sa unhan lang sang boundary sang San Enrique kag Pontevedra, may makita ka nga bangga pawala nga mayara sa signage. Sudlon mo lang ini. Pick up ka man, SUV, auto, bisan motor kag bike, pwede makasulod diri. Mga 1 ka minuto, malapot mo na ang parking space sa ginatawag nga Tago Cafe. Malapad, kag mabugnaw ang lugar. Pili ka lang kung diin mo trip magplastar. May ara sang common area, makaupod mo ang iban nga mga customers, kag may ara man sa mga A-type nga cabins. May pang small group, may pang tinagdamo man nga grupo. Kung gusto mo ya a little privacy, kay may ginalibak ka mo, pwede ka mo diri maghutikanay. Kung may ginatago-tago ka nga upod, kay di pwede makita sang iban, pwede di. Joke na ha. Free lang ini nga mga tambayan kag wala sang duga nga bayad. Pero mayara naman sa dalagko nga A-type cottages nga for the day nga may bayad pero consumable. Ang 1,000 pesos mo nga ginbayad, pwede mo orderan sa pagkaon kag drinks nga worth man 1,000 pesos. Kung nagaplano ka mo yang mag-picnic the whole day, diri ka mo matambay, syempre, bayad-bayad man pag may time. Pero bisan diin ka magplastar, mabugnaw ang hangin kag matawhay. Ginapalibutan sa abi sa mga punong nga ginadapuan pa sa mga migratory birds nga nagadugang sang relaxing nga vibes ang lugar. Kung wala sang panganod, makita mo pagikan diri ang Bulkan Kanlaon. Pwede ka magkape o kung any man nga refreshing drinks, may ari man diri sila. Madamo sa pilian nga pagkaon, pwede pang snack o kung light meals, may heavy meals man o kung pang panyaga o kung panyapon. Depende sa trip mo kang sa kagutom mo. Pamilya, barkada,
Bisan pagani pang date-date, pwede. Swak sa lugar. People from all ages nagakadto diri. Halin sa parents, children, teenagers kag young adults nagatambay diri sa may Tago Cafe. Take note lang nga kun hapon madamo sa nagatambay diri. May nakamuno nga matahom ang vibes kag ang view sa lugar kung sunset na. Basi gusto nyo na i-explore. Let's just chill and do this song. Let's just lay here all day long. Nowhere else where we belong. All she wants, coffee and coffee. Kung nagabiyahe ka halin sa Bacolod pa south o kung from south balik sa Bacolod, pwede di ka pang stopover para mag-kape-kape, mag-relax, makadali antes magkadto sa imong destinasyon. Para updated ka sa mga episode sa Tripping Negros, i-follow mo yung Facebook page o YouTube channel Digicast Negros. Sige lang sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo, kanyang Tripping ni Rome.